hapon mga kabiyan natong live kita diri Subong. Yari kita diri Subong sa may Pavia Police Station no kagaton ini pamangkoton si Police Major Aranyo no kung kamusta bala ining kaso sa duha sa mag-asawa nga nabunggaan ini isang SUV. Sir mayong hapon sir from Iloilo News Online. Sir kamusta ang kaso sa Subong sir sang ang flow sang kaso sir sang estudyante sir? Good afternoon. Aton subong no is pending na ara na subong na file na naton sa Iloilo Provincial Prosecutor's Office. Kasong reckless imprudence resulting to homicide, to counts ini, the damage to property kag unintentional abortion ang in-file naton nga kaso. Considering ang backrider itong babae is nagabusong. Okay. Nagabusong pagalining babae, sir? Mga pila na ni kaman, sir, ang ginabusong sa babae? Based sa na-gather natin nga information is mga 2 months isa nga pregnant. So sa di na inisubong ang sospitsado, sir? So naka-post man sa sang bail, no, sang Lunes man to nga adlaw, sang hapon. So dungan man to sang pagtapos na to file na release man nato sa ato nga kustodiya. So pwede na to mabalaan bala ining pangalan sa sospitsado, sir? So ang suspect driver nato amo ni si Marpirain Lagamo. Pumuloy rin sa Barangay Pandak Pavia, Iloilo. So saan doon niliwat ni sir na tabo, sir? So natabo ni sang pinaligdan nga May 29, 2022 mga around 6 PM ang na estimated time sa may C1 C1 Road sa sakop sang Barangay Pandak Pavia. Okay. So ano ining desisyon sang pamilya mapasaka gid ini sang kaso? Yes, no. Sa pag-istorya namon di desidido gid pamilya kaya naintindihan man naton nga di aragid sila sa kasubo kag kasakit tungod sa natabo sa ilang himata. So desidido gid sila nga mag-file ng kaso, that is why nga sang Monday sang afternoon nga agaw naton nga mag-file ng kaso against sa mga sa driver. Okay. So pila ining karga sa SUV, sir? Pila sa kabilog? Sa aton investigation, bali 3 ni sila tanang sa sulod, no? Ang utod na mismo ka driver, kag ang ilang kasim. So 3 ini sila ang karga sa SUV. So ano ining depensa sang driver nga nag-out of lane siya gulpi? Based ni sa iya naman statement is nag-overtake daw siya tapos na alang-alang. No? So that is why nga nabungguan itong motor. Biktima mo naman ang sa iyang statement. So ano ining motor? So gintaranta sa siguro. Okay. So ano ining motor ya, sir? Ang motor naman nag-traverse ni siya sa opposite nga lane. Sa ilagi niya nga linya kumbaga kaya nalini sila sa Uton. Makatuni sila tali sa Barangay Takas Haro. So sang amo to nga na nila